Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Isa ka malipayon nga pag panamyaw ang ako nga ginapaabot sa inyo mga kapaglaom, kag kabay pagid ang Ginoo nga aton Dios nga makagagahom sa tanan, maga-protection sa imo, kag ang kalipay imo mabatyagan sa karon nga takna samtang ikaw naga pamati sa aton subong nga programa Buhi nga Paglaom. So kung nakita ninyo sa karon no, sa akon nga likod no, puro kortina tungod kay ari kita diri sa aton nga puloy-anan sa karon. Naga himo sa sini nga programa. Sa karon nga tinion mga kapaglaom, isa naman ka topiko ang aton nga pagatun-an kag aton nga tagaan sing nagakaigo nga pagtalupangod nga kung sa diin makahatag sa aton sing dako gid nga paghibalo, pagdiskubre ilabi na sa mga nagaluntad nga mga sari-sari nga mga kahimtang sa aton nga kapanahunan sa karon. Ini nga topiko may bahin ini siya sa pagkari sa aton nga Ginoo. Kag tun-an naton sa karon ang mga talandaan o kun mga signs nga magaluntad before ang aton nga Ginoong Hesukristo magapahayag sa sini nga kalibutan. Diskubrehon naton sa karon ang mga palatandaan nga ginpahayag sa aton nga Ginoong Dios pinaagi sa Biblia, no, sa balaan nga kasulatan nga iya ginbilin diri sa aton agod kita maaman kag maandam sa iya ikaduha nga pagbalik. Sa hindi pa kita lubos nga magapadayon, magapangamuyo kita, magapangayo kita sang bulig sa balaan nga espiritu para sa kaalam nga ihatag niya sa aton. O Dios namon nga labing balaan, amay nga makagagahom sa tanan, sa imo Ginoong Dios nagapalapit kami sa sini nga takna. Nagapangayo kami Ginoo sing langit nun nga kaalam kag kabay pagid o Dios nga ang balaan nga espiritu magahikot sa amon tagsa katagipuson kag panghuna-huna, magapahantop sa amon Ginoo ilabi na sang amon subong nga pagatun-an nga topiko. Amay ginasalig namon sa imo ang tanan, giyahi kami o Dios kag tuytoy kami pakadto sa kamatuoran sa pangalan ni Jesus. Amen. So aton nahibaluan nga ang Ginoong Dios nagpasalig sa aton mga kautoran kag mga kaabyanan nga siya gid nagpamulong sang siya yari diri sa kalibutan, nga siya gid nagpromisa nga magabalik sa sini nga kalibutan. Ang record aton mabasa sa sulat ni Apostol Juan sa kapitulo 14 mga bersikulo 1 tubtob sa 3. Siling sang aton Ginoo, siling niya diri, dili malisang ang inyo mga tagipusoon. Magtuo kamo sa Dios, magtuo man kamo sa akon. Sa balay sang akon amay, may madamong hulot. Kun wala, makasugid bala ako sa inyo, nga nagakadto ako sa pag-aman sa inyo sing duog. Kag kun ako makakadto kag makaaman sa inyo sing duog, magabalik ako kag dalhon ko kamo kaupod nakon, agod nga kun diin ako, didto man kamo. Ini nga mga pululungon, mga kauturan, mga kapaglaom, nagikan gid mismo sa mga bibig sang aton nga Ginoo, nga Ginoong Hesukristo, nga sangyari siya diri sa kalibutan, iya nga ginpasalig mismo sang iya nga mga alagad. Upod sa aton nga nagatuon sang pulong sang Ginoo, nga siya magabalik sa sini nga kalibutan. Sa katuyuan nga iya ginpahayag, amo ang pagkuha sang iya nga mga katawhan. So ang Biblia nagpahayag nga ang aton nga Ginoo magabalik gid. Apang sa pihak sini nga bahin wala maghatag sing insakto
produkto nga tinion, higayon, o kon pizza ang aton nga Ginoo kung san o siya magabalik sa sini nga kalibutan. Apang bisan wala niya inigin pahayag ang pizza mga kauturan, tinion kag higayon. Pero ang aton nga Ginoong Dios naghatag sing mga palatandaan nga sarang naton manginbasihan na hanungod sa malapit niya nga pagbalik. Sa libro sang Mateo, Kapitulo 24, diri naton makita mga kautoran kag mga kaabyanan ang ginpahayag nga mga talandaan. Una naton nga pagabasahon diri sa Kapitulo 24 sang Mateo. Versikulo 3, no, siling dire. Sang siya naglingkod sa bukid sang mga olibo, nagpalapit sa iya sing pahain ang mga gintuton-an nga nagasiling, isugid sa amon, san o bala mahanabo ini, kag ano bala ang tanda sang imo pagkari, kag ang katapusan sang panuigon. So sa sini nga mga dinalan ang mga apostoles, nagpalapit sing pahain sa kay Ginoong Hesus. Nga kun sa diin, may 3 ka mga butang nga ilagin pamangkot sa kay Ginoong Hesus, nga luyag gid nila mahibaluan ang ini nga mga butang. Ang una nga butang nga ila gusto mahibaluan mga kautoran kag mga kapaglaom, amo nga kun san o matabo yadtong ginpamulong ni Ginoong Hesus. Sa bersikulo 1 tubtob sa 3, ang aton nga Ginoo nagpamulong nga kun sa diin gintagna niya ang paglaglag sang templo. Ang mga apostoles mga kautoran pamangkot sa kay Ginoong Hesus kung san o matabo yadtong mga butang. Ikaduha nga gusto nila mahibaluan kung ano bala ang mga talandaan sang iya pagkari o kung sa pagkari sa aton nga Ginoo, kag kung ano bala ang mga panghitabo sa katapusan nga mga o kung sa katapusan sang kalibutan. Sa pagpadayon naton sa pagbasa sa Kapitulo 4 kag sa bersikulo 4 kag bersikulo 5, nagsabat si Ginoong Hesus sa sini nga mga dinalan. Kag si Jesus nagsabat sa ila, andam kamo nga walay tawo nga magpatalang sa inyo, kay madamo ang magakari sa akon ngalan, nga nagasiling ako ang Kristo, kag magapatalang sang madamo. So ang aton nga Ginoo naghatagid sing una nga paandam. Ang unang nga palatandaan nga ginhatag sang Ginoo sa aton, amo ang palatandaan nga kung sa diin mayara madamo nga magagamit o kung magapakilala nga sila amo ang Kristo, kag sila mga manog patalang. Sa bagay nga aton nga Ginoo nagpaandam gid sa aton. Andam kamo. Ini isa kapag hatag sa aton sing warning mga kauturan, mga kapaglaom, nga kung sa diin sa sining aton ginapuy-an sa karon mag-andam kita una gid sa mga pagtulunan nga dapat naton pagatuhuan, kag dapat naton nga pagapatihan. May mga pagtuluhan sa karon o kung may ara subong ginatawag nga mga fake news, kag may ara man nga fake doctrine mga kauturan biblically speaking, nga kung sa diin nagalap sa bug-os nga kalibutan. Sa bagay nga isa ini sa aton kadako nga pagpaandam, nga ang aton nga Ginoo luyagid nga kita makahibalo. Madamo sing magapatalang sa aton, kag gusto sang Ginoo nga maandam makahibalo kita sa sini nga mga butang.
Sa diin bala naton makita mga kauturan kag mga kaabyanan ang mga palatandaan na hanungod sa pagkari sang aton nga Ginoo. Sa libro sang Lucas, Kapitulo 21, versikulo 25, tubtob sa 26, makita naton kag aton mabasa ang ini nga mga dinalan. Siling dire, kag may mga tanda sa adlaw kag sa bulan kag sa mga bituon kag sa mga duta kasisitan sang kapungsuran sang kalisang bangod sang dinaguhob sang dagat kag sang mga balod. Ang mga tawo magakapunaw sa kahadlok kag sa kalangkag nga sa magaabot sa kalibutan, kay ang mga kagamhanan sang langit uyogon. Sa sini nga mga dinalan, mga kautoran kag mga kaabyanan, makita naton nga ang Ginoo naghatag sing mga talandaan nga aton makita una gid sa langit, kag aton man masaksihan kag makita diri sa kalibutan. O kung sa duta, may mga talandaan nga aton makita sa langit, may ara man diri sa duta. No, ano nga mga talandaan ang aton nga makita o kung masaksihan nga aton nga didto sa langit? Mateo 24, versikulo 29. Siling sang among dinalan, sa gilayon, sa tapos sang kangitngitan, sadtong mga adlaw, ang adlaw padulmon, kag ang bulan indi maghatag sang iya kapawa, kag ang mga kabituonan magakahalahulog gikan sa langit, kag ang mga kagamhanan sang mga langit uyogon. So ini nga mga dinalan o kon ini nga mga talandaan aton nga makita antes magaabot ang aton nga Ginoo. Ini nga mga palatandaan nakita kag nasaksihan mga kautoran. Una, ang pagdulom sang adlaw kag sang bulan sang pitsa sang 19 sang Mayo 1780, kag ang pagkahulog sang mga bituon na hitabo ini sa November 13, 1833. So ini nga mga palatandaan ginsugid sang balaan kasulatan nga aton makita kag masaksihan antes magabalik ang aton nga Ginoo. Kag kita nakahibalo nga ini nahitabo, isa lamang kapag pahibalo nga malapit lamang mabalik ang aton nga Ginoo. Ano naman nga mga palatandaan ang aton nga makita diri sa duta? Sa libro sang Mateo 24, sa amo gyapon nga kapitulo mga kautoran, Mateo 24, versikulo 9, siling dire, niyan itugyan kamo nila sa kangitngitan, kag pamatyon kamo, kag dumtan kamo sang tanan nga kapungsuran bangod sa akon ngalan. So ang Ginoo naghatag sa aton sing palatandaan. Ano ini nga palatandaan? Ang mga katawhan sang Dios itugyan kag pamatyon, dumtan sang tanan nga kapungsuran tungod sa ngalan sang Dios. Ini mga kautoran kag mga kaabyanan, ginsaysay sa aton nga Ginoo nga magaabot ang higayon, tinion antes sa iya ikaduha nga pagbalik, nga maeksperiensyahan sang katawhan sang Dios ang ginatawag paghingabot, ang ginatawag nga pagtugyan sa mga katawhan agod sila pagahingabuton. Kag ang mga katawhan nga na-eksperyensya sini nahitabo ini sang tuig 538 AD up to 1798 AD sa sulod sang 1,000 duha kagatos kag 60 ka mga tuig nga ginatawag sa kasaysayan Dark Ages, mga kapaglaom. Ano pagid nga mga palatandaan ang sarang naton nga makita kag masaksihan before mabalik ang aton nga Ginoo? Sa amo gyapon nga kapitulo sang Mateo, kapitulo 24 bersikulo 7, siling niya dre, kay ang pungsod magatindog batok sa pungsod, kag ang ginharian
batok sa ginharian, kag may mga tigulutom, kag mga linog sa nagkalain-lain nga mga duog. Ini isa ka palatandaan mga kauturan nga ginsaysay sang Biblia sa aton. Una, mahitabo nga kung sa diin ang mga pungsod magatindog batok sa pungsod. Maggailinaway ang mga pungsod kontra sa isa ka pungsod. Kag maeksperiensyahan o kung magaluntad man ang mga tigulutom kag mga linog sa nagkalain-lain nga mga duog. Kita nga nagapuyo sa sini nga kalibutan mga kauturan kag mga kabyanan, mga kapaglaom. Ini indi likom sa aton. Nga kun aton tan-awon ang bilog nga kalibutan sa karon, naga-eksperyensya sa maamo ini nga mga klase nga mga panghitabo. Mga linog nga sa mga nagkalain-lain nga mga duog, mga tigulutom nga na-eksperyensyahan sa iban nga pungsod. Kag biblically mga kauturan, hindi lang gutom sa pagkaon pisikal, kundi bisan pa sa pagkaon espiritual, madamo sang mga tao karon nga ginagutom sa sini nga mga butang. So sa aton sa karon na eksperyensyahan na naton ini. Sa aton pa kun ining mga butang nagakalatabo, ini isa lamang sa mga palatandaan nga ginhambal sa aton nga Ginoo nga magaluntad kag maeksperiensyahan sang mga katawhan sang mga nagapuyo sa sining kalibutan antes magbalik ang aton nga Ginoo. So ano pa ang mga palatandaan nga sarang naton maasaksihan? Si Apostol Pablo nagpahayag man sa aton bahin sa mga balatyagon sang tawo sa katapusan nga panahon. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 mga bersikulo 1 tubtob sa bersikulo 5. Siling dire, apang hangpa ini nga sa katapusan nga mga adlaw magaabot ang makahalanguyos nga mga tion. Kay ang mga tawo una magamahigugmaon sa kaugalingon. Una nga balatyagon sang tawo nga magaluntad sa katapusan nga mga panahon, amo nga ang tawo mangin mahigugmaon sa iya nga kaugalingon. Ikaduha, ang tawo mangin mahigugmaon sa kwarta. Ang ara sa unod sa hunahuna kag tagipusoon sang tawo amo ang manggad ukon ang kwarta mga kauturan, mga kapaglaom. Ano pa? Bugalon, palabilabihon, mapasipalahon. Ano pa? Malalison sa mga ginikanan. Di mapinasalamaton, di balaan, walay pasunaid, di malugpayan, mapato-patuon, di mapinugungon, mabangis, madumot sa kaayuhan, maluib, daso-daso, nagahabok sa pagpadayaw, mahigugmaon sa kinasadya sa baylo sang sa Dios, nga may dagway sang pagkadiyos non, apang nagapanghiwala sang gahom sini. Ang laygay ni Apostol Pablo, likawi ang subong nga mga tawo. So ini nga mga balatyagon sang tawo magaluntad sa katapusan nga mga panahon antes magbalik ang aton nga Ginoo. Kag sa karon nga mga tiyempo, aton na eksperyensyahan, aton nakita kag aton nga nahibaluan. Nga ini nga mga balatyagon sang tawo nagaluntad sa aton nga kapanahunan, mga kauturan kag mga kaabyanan. Mga kapaglaom ko dira sa kay Kristo, pipila lamang ini sa mga palatandaan nga ginpahayag sa balaan nga kasulatan agud kita mga kauturan kag mga kaabyanan makahibalo sa nagaluntad nga mga panghitabo sa aton nga kalibutan sa karon. Ang Biblia nagapahayag sa aton, especially na sa naeksperyensyahan naton nga sitwasyon sa karon sa aton nga kalibutan, nga kun sa diin nagpahayag sa aton ang balaan nga kasulatan.
sa bersikulo 55-56 sang Lucas, no, sa ginbasa ko kagina. Siling diri mga kautoran kag mga kaabyanan, kay may mga tanda sa mga adlaw kag sang bulan kag sang mga bituon kag sang duta kasisitan kag sang kapungsuran sa kalisang bangod sang dinaguhob sang dagat kag sang mga balod. Ang tawo magakapunaw sa kahadlok kag sa kalangkag sa magaabot sa kalibutan, kay ang mga kagamahanan sang langit uyogon. Nakita kag na-eksperyensya naton mga kautoran nga ang tawo yara sa ginatawag kahadlok sa nagaluntad sa aton nga kalibutan sa karon, ilabi na sa sining kahimtangan naton mga kautoran. Ini mga palatandaan lamang nga ginpahayag sang balaan nga kasulatan. Apang may ara nga dako nga pag-andam kag mensahe ang Ginoo sa aton bilang mga katawhan sang Dios. Nga bisan pa ini nga mga butang maeksperiensyahan naton, maeksperiensyahan sang tanan nga mga katawhan sang mga nagapuyo sa sini nga kalibutan, ilabi na sa mga katawhan sang Dios, bisan ini magaluntad sa kalibutan nga aton ginapuy-an sa karon. May ara nga pagpahanumdom o kung matawag naton mensahe ang Ginoo sa sining nga mga panghitabo. Siling sang Lucas, libro sang Lucas kapitulo 21, bersikulo 28, siling niya diri mga kautoran. 21-28, karon kun ining mga butang magsugod sa pagkahanabo, maghangad kamo kag bayawa ang inyong mga ulo, kay ang pagtubos sa inyo nagapalapit. Ang aton nga Ginoo naghatag sa aton sa gihapon sing buhi nga paglaom mga kautoran. Nga bisan pa siling niya, kun ining mga butang magakahanabo, bayaw naton ang aton nga ulo, kay ang aton buhi nga paglaom nga aton gina paabot nga amo ang kaluwasan, amo ang pagtubos sang Dios sa aton nagapalapit. Ini isa ka buhi nga paglaom nga ginsaad sang Dios sa aton mga kautoran, nga ang iya pagtubos nagapalapit kun ini nga mga butang nagakahanabo. Hindi lang ina mga kautoran ang paandam kag laygay sang Dios sa aton. Sa bersikulo 34 tubtob sa 36 nagsiling ang aton nga Ginoo. Apang andam kamo sa inyo mga kaugalingon. Paandam ini sa aton mga kautoran. Ini isa ka paandam sa aton mga kautoran nga gusto sang Ginoo naton nga pagatandaan. Siling dire, apang andam kamo sa inyo mga kaugalingon, basi ang inyo mga tagipusoon, mabugatan sa pagpatuyang kag kahulugbon kag mga paghimudos sining kabuhi, kag yadtong adlaw magaabot sa inyo sing hinali subong sang siod, kay magaabot ini sa tanan nga nagapuyo sa nawong sang bugos nga duta, apang magbantay kamo sa tagsa kadag-on nga nagaampo nga makasarang kamo sa pagpalagyo sa sinitanan nga butang nga mahanabo, kag sa pagtindog sa atubangan sang anak sang tao. Isa ka pagpaandam sa aton mga kautoran nga gusto gid sang Ginoo nga aton pagatandaan kag ibutang sa aton tagipusoon. Una, dapat naton gid andaman ang aton nga tagipusoon. Basi kita, siling sang Biblia, mabugatan sing mga patuyang kag mga kahulugbon, ilabi na paghimudos sa sini nga kabuhi. Basi ang ara sa aton tagipusoon, ang mga paghimudos, ang mga kabugatan, mga problema, ukon ang mga kalibutanon nga kinalipay nga gusto naton maeksperiensyahan.
Basi ina ang aton nga ginauna imbis ang pag-aman sa pagbalik sang aton nga Ginoo. Sa bagay nga ang aton Dios nagsilinggid andam kamo. Kay basi magaabot ang yadtong tinion nga wala naton maghuna-hunaa nga kaangay sing isa ka siod kag hindi kita makapreparar. Kay siling sang Biblia ma-experiensyan o kung maabot ini sa tanan nga nagapuyo sa nawong sang bug-os nga duta. Ikaw kag ako, kita tanan maka-eksperyensya sa sining mga panghitabo nga aton nga makaluntad sa sining nga kalibutan. Kag gusto sang Ginoo nga iaman ang imo tagipusoon. Gusto sang Ginoo nga mapreparar ikaw bahin sa iyay kaduha nga pagbalik sa bagay nga ginpaandaman niya kita mga kauturan kag mga kaabyanan sa sining nga mga butang. Kag ang iya nga laygay sa aton da dapat kita magampo, magpangamuyo, magbantay sa tagsa katinion nga kita makasarang sa pagpalagyo kag sa pagtindog sa atubangan sa anak sang tao kung siya ang magpahayag. Ini isa ka gusto sang Ginoo nga aton ma-eksperyensyahan kag magaluntad sa aton nga pagkabuhi nga sa pihak sang mga panghitabo nga nagaluntad sa aton nga kalibutan mga kauturan. Hindi kita magbulag sa aton nga pagtuo sa Ginoo, sa aton nga mga mata sa aton nga Dios. Hindi pag-ilingiw sa bisan diin, kundi isintro ang aton nga panulok sa aton nga Ginoo, nga siya sarang makahatag sa aton sing kagawasan sa pihak sining mga nagaluntad o kung magkakahanabo sa kalibutan. Kabay pagid nga ini nga mensahe sang aton nga Dios. Ining pagtulon-an nga aton gitun-an sa karon makahatag sa imo sing dako nga pagpangandam. Nga kun sa diin luyag sang Ginoo maaman ikaw. Ginpaabot sang Ginoo sa imo ang ini nga mensahe. Tungod kay gusto niya nga sa iya nga pagpahayag makita niya ikaw nga malig-on nga nagatindog sa pagtuo, Dios nun nga pagtuo, nga bisan pa sa mga nagaluntad nga mga panghitabo sa kalibutan, yara ikaw nagkapyot sa iya mga kamot, kag nagsalig sa iya gahom, nga siya andam nga magaluwas, kag magatubos sa imo. God bless sa aton tanan, kag gabay nga ubayan kamo sang Dios sa imo nga pagkabuhi. Tubtob karon kag sa imo bug-os nga inadlaw nga imo ginakabuhi sa sininga kalibutan. Magapangamuyo kita. Labi kagamhanan nga Dios, amay namon nga mahigugmaon. Salamat gid sang imo matahom nga mensahe nga ginpaabot sa amon sa sininga takna. Nga kun sa diin Ginoo nahanto pa namon nga ikaw luyag gid nga kami maaman kag mapreparar sang imo malapit na lang nga pagbalik. Ginoo ginatugyan namon sa imo amon nga tagipusoon kag ang amon tagsa kakabuhi nga ikaw Ginoong Dios magapalig-on sa amon nga pagtuo kag pagsalig ilabi na sa amon pagsimba dira sa imo. Nga kun bisan pa magaluntad ining mga palatandaan nga ginpahayag nimo sa balaan nga kasulatan, kami indi malingkang kag indi marumpag ang amon nga pagtuo dira sa imo sa bagay nga magapalig-on kami amay. Tungod kay may ara ikaw buhi nga paglaom nga ginsaad sa amon. Amo ang pagtubos nimo kag paghatag sa amon kabuhi nga wala sing katapusan. Salamat nga imo kami ginpamatian kag ginsabat ang amon mga pangabay ilabi na sa imo pagpatawad sa amon mga sala. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.